Wala sang dako nga halit nga ginbilin ang tropical depression Samuel sa Aklan pero pila naman kapuluyan ang nawasak sang hangin. Diri sa barangay Fatimanyo, Washington, Aklan, inang sitwasyon sa mga puluyan sang hinali Nabatyagan ang mabaskog nga hangin. Duda sa pila ka mga residente, mahimo buhawi ang naghalit sa ila. Wala sang na-record nga pagbaha sa Aklan, bisan todo bantay sila sa level sang tubig sa suba. Dala sang kansilado nga biyahe kapin 80 ka mga pasahero ang na-stranded sa Katiklan Jetty Port. Sa karon balik normal ang biyahe sa mga sakayan suno sa Philippine Coast Guard. Nadakpan si John Salvan, 54 anyos, ang Villalawaan, Patnungon, Antique. Wanted ini sa kaso nga 12 counts sang rape. Wala sang piyansa nga ginrekomendar ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan. Kaso man nga rape ang ginapangatubang sang 19 anyos nga si Manuelito Fernando. Nadakpan ini sa barangay Igbubon, Patnungon sang ginserbe ang bago lang issue nga warrant of arrest. Pareho kay Salvan, wala sang ginrekomendar nga piyansa ang korte agod temporaryo nga makagwa sa prisuhan. Natapos na ang Capiz Provincial Meet. Ini nga sports event preparasyon na sang probinsya sa regional meet sa masunod nga tuig sa diin host province ang Capiz. Nagpangibabaw ang Capiz Division sa elementary level, ginsundan sang kapresa o kon Capiz Private Schools Association kag Rojas City Division. Samtang kampiyon ang kapresa sa secondary level, ikaduhang Capiz Division kag ginsundan sang Rojas City Division. 7 ka barangay sa Banwa sang Buena Vista sa Guimaras ang ginpaydalom sa drug clearing kag on-site validation sang PIDEA, DILG, PNP kag lokal nga pamunuan. Ginalakipan ini sang barangay San Nicolas, San Fernando, Umilig, Nazaret, Daragan, Taminla kag Banban. Nauna na nga ginvalidate ang barangay Tastasan kag Tinadtaran. Nagalaom ang 9 ka barangay nga madeklara nga drug-free barangay sila pananglitan matapos nga masumite ang kinanglanon agod makakuha sang certificate.